hindi maasoy, hindi matungkad, kag hindi nahuna-unahan ang ginhimo sa ngaton Ginoo sa pagpadala sang iya bugtong anak, agud nga kita mapatawad kag may kaluwasan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pagtalakay, pag-usisa, pag-review sa ngaton leksyon sa eskwela sa Batika kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sa ngaton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyo masonson nga host. Kag sa siningation, ari ang duwa naton ka mga guest nga ako nagapati kag nagalao mga kauturan nga sila gid makabulig sa pagsaysay sa ngaton nga leksyon sa sini nga semana leksyon 10 sa English titled Doing the Unthinkable. Ang ako na pakilala sa inyo isa sa aton mga values teachers diri sa CPAC Academy, both junior and high school, o kon Bible teachers naton diri. Graduate siya sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Kag karon ginkuha siya bilang aton manunodlo sa aton nga academy. Originally coming from Bayawan, Negros Oriental, kag karon ari siya diri nagaupod sa aton tungod sa iyang pagtudlo sa aton mga estudyante sa academy. Sir Holden, mayong adlaw sa imo. Good morning man, Pastor. Kag salamat gid ako nga maging kaupod diri sa pagtuon naton subong sa aton Sabbath School lesson. Yes, thank you Sir Holden. First time pag iniya nga pag-upod sa aton daw medyo pero karon mga kauturan makita nimo na kung anong kauros-uros ni sa iya sa pagbulig sa aton. Ikaduha nga akong pakilala sa inyo. Permena naton siya nga guest diri sa aton nga pagtuon subong. Siya ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa Central Philippine Adventist College. He used to be a pastor, a district pastor, a church pastor sa Negros Occidental Conference. Originally, si Pastor Ilden S. Toledo from Sipalay. Karon ari na siya si CPAC upod sa iyang pamilya. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag sa tanan naton nga mga viewers, mayong aga gid, mga kauturan, happy Sabbath, kabay nga ang aton naman nga pagtuon sa sini nga aga, makadulong naman sa aton sa paglantaw kung ano gid kadako kagadalom sang gugma sang Ginoo sa sini nga semana. Amen. Kanami mga kauturan. Sa hindi pa, Pastor Toledo kag Sir Holden, sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon, ako na nitamiyon ang aton mga kauturan nga masunson sunod gid sa aton nga pagtuon si Sir Rec Infante Jr., isa sa aton mga tigulang sa iglesia sa Mansilingan Seventh-day Adventist Church dira sa Mansilingan, Bacolod City. Upod sa mga kauturan sa Mansilingan, kabay pang ang Dios magapakamayo sa inyo. Akon man tamyaw si Brother Luciano Juligi Junior sa Hinigaran, Seventh-day Adventist Church. Upod sa mga taga Hinigaran, ang Dios magaupod sa aton. Aton mga kauturan dira sa Sipalay, aton mga kauturan sa Mambaruto Seventh-day Adventist Church, Brother Idsel Toledo, akon man ginatamyaw. Upod pa sang iban nga mga kauturan dira. Aton mga kauturan sa Canlaon City, mga kauturan naton sa Hacienda Montelia Seventh-day Adventist Church sa Sipalay, upod sa mga Angilada family. Ang Dios magapakamayo sa aton. Akon man itamyawon kag pasalamatan ang aton mga sponsors sa aton media ministry, mga mag-asawa nga Susan and Jet Caro, mga mag-ulutod nga Dari and Adendo Similiano, Pastor and Mrs. Aragon,
ang mga trinyo nga mga magulutod, Marlene, Jonathan, kag Anili, ang mga Fidero nga mga magulutod, Sheila, Jenna, and Alex Fidero, ang mag-asawa nga Susa, Johan and Myla Susana, ang mag-asawa nga mga Malabanan, Jessica and Iboy Malabanan. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa magbasa si Sir Holden sa aton sadsaran nga teksto, mga muyo kita na mga kauturan. Sa siningation, kami nagapalapit sa imo Ginoo. Kabay pa nga ang balaan nga Espiritu magapahangop sa ngamon leksyon sa sinigid nga simana. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. Sir Holden, aton sadsaran nga teksto. Okay, akong pagabasahon sa Ilonggo nga bersyon sang Biblia. Isaias, Kapitulo 53, versikulo 5 nga nagasiling, apang siya ginpilas tungod sa aton mga paglalis. Ginhanog siya tungod sa aton mga kalautan. Ang silot sang aton paghigdait yara sa iya, kag sa iya mga labod, ginaayo kita. Amen. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Yes, Sir Holden, tagaan-ta ka siyang gamay nga panahon sa paghatag sa introduction sa aton nga leksyon. Ano ang aton nga ginapaabot sa aton nga leksyon sa sini nga semana? Doing the unthinkable. Okay, salamat gid Pastor, no? So, diri sa aton nga leksyon, sa aton nga pagtuon, gintagaan kita sang isa ka ilustrasyon, isa ka istorya sa isa ka Chinese nga sa kun aton ini pagatunan, isa ini siya ka manggaranon nga Chinese sang tion sang mga 1840s to 1850s. Kag bangod nga ini nga Kristiyano nga Chinese pastor na kabaton siya sa pagtuo dira sa kay Kristo. Dako gid ang iyang kagustuhan nga ini man ipaabot sa iyang mga kaupdanan nga mga Chinese nga sa sadto nga tion uso ang ginatawag naton nga Koli work, pastor, nga ang pagkuha sang mga Chinese kag mga Indian nga ginadala sila dito sa mga minahan sa Africa, kag ginapaubra sila didto thinking nga maayo ang kabuhi, pero more or less daw slavery ang katabo dito, pastor. So he was thinking paano niya maipaabot ini si Kristo ang nabaton niya nga pagtuo sa iya nga mga kasimanwa nga mga Chinese man dito. So ang ginhimo niya, pastor, ginbaligya niya ang iya nga kaugalingon. Nagkontrata siya 5 ka tuig nga amugani nga gindala sa dito sa Africa for a contract of 5 years to be a slave dito sa isa ka minahan. And you know, sa Tagalog pa, sa kasamaang palad, namatay gid man ini si Lo Fuk, isa ka Chinese. Pero sang wala pa siya napatay, way niya natapos iya 5 ka tuig, sang wala pa siya napatay, pastor, mayara at least 200 ka mga Chinese nga upod niya dito nga nagatrabaho nga nagbaton man sa kay Kristo. Kag nahimong Kristohan. Kag nahimo man ng Thank Kristohan. you. Yes, salamat mga kauturan. Pastor Toledo, why doing the unthinkable? Ang amo ni siya ang title, Pastor. Can you give us an insight? Yeah, aton makita diri mga kauturan sa sining nga leksyon sa human sa tawhanon bala nga panghuna-una, pastor. Yes, yeah. Oo. Ang ginhimo ni Ginisos daw hindi gid makatarungan sa tawhanon nga Daw hindi pagtulok. mapatihan. Kay sa military, pastor, naghambal ilaya nga dektum perming obey first before you complain. Yep. But si Jesus Christ nag-obey without complain. So nakita naton bala ang contrast nga ginbiyaan niya ang iyang comfort dito sa langit. Sa trono. Kag magpakamatay or mapatay, magpalansang sa cross, nga ang iya gani nga mga tawo, nga iya nga ginhalaran sa iyang kabuhi, ginsikway pa siya gani. May tani bala kun yadto bala ang ginkamatyan niya, welcome siya, pero kay hindi pa gani. So, Drido, humanly speaking, this is very unthinkable, unreasonable. Duway pulos ini nga pagbako nimo, pag antos nimo dira nga at the end of the day, ang imo labor
unappreciated. Unappreciated. Amo na ang isa ka masakit, Pastor, nga you have done your best and yet nobody sees it. Yeah. Oo, wala sa nakakita, wala sa nakatalupangod sa imo nga ginhimo. Mga kauturan karon nga semana, may tatlo kita ka mga major nga mga punto nga aton tunan. Number 1, ang Ginoo isa ka ulipon o kun isa ka lagad. Ang ikaduha, the Messiah is a suffering servant. Hindi lang kay alagad, Pastor, kundi nagaantos pag diyan. Oh. And then ikatatlo, of course, ang Messiah, amo ang aton manunubos, the Redeemer and King. Mga kauturan, si Pastor Toledo nagasulat sang iyang nga dissertation subong sa iyang pagka-doctor of ministry. Isa sang iyang mga punto is about servant leadership. Akon pangabayon si Pastor Toledo sa paghataggamay may tungod sining pagka-servant sang aton manunubos. Yes, Pastor. Aton diri makita man ko the concept sang servant leadership, Pastor. I believe amo man ang imo nga project dissertation man nimo. Nga ini balaya nga ang leader nga naga-serbisyo. Serbisyo. Ang ato niya makitaan subong niya nga kung ikaw leader, serbisyuhan ka. Yeah, But Jesus Christ ang concept sang leadership iya nga gin twist ini 360 nga 180 degrees nga if you want to be a leader, you must serve. Nga hindi imo lantawon ang imong kaugalingon. Kundi lantawon nimo kung ano ang ikaayo sang imo nga mga tao. And this is was ginhimo ni Jesus Christ. Wala siya nag-concern, wala siya nagkakabalakas ang iyang kaugalingon nga comfort. Apang ang iyang ginalantaw ang eternal destiny sang sining tao nga nagasikuway sa iya. Nga masigi sikuway, sige ihatag ko lang gyapon akon kaugalingon base sa ulihi makaprekatar pa lang. Yes. Kanami mga kauturan, you see, si Pastor Toledo sa akong missionar gasulat subong sa iyang nga dissertation. And then kaupod sa iyang dissertation is about servant leadership. Of course sa akon natapos nako ang akong dissertation is about servant leadership. Mga kauturan, si Kristo ya servant gid siya, Pastor. Ang ako nakita sa servant leadership nga hindi ka lang nag-serve kay leader ka. But wala pa ka nag-leader, nag-serve ka na. That's why si Kristo ginpili nila nga ilatan ni itibong kay nakita nila ang pagserbisyo ni Jesus. So it is not a matter of leadership, but it is really a matter of servant. Kag nakita nila nga ay kanami sini nga ulipon, itibong ta ni siya. Himuon ta siya nga leader, and that's it. So amo ni si Jesus. He came not as a leader. Oh, kay gusto ganin nila nga himuon siya nga prime minister, pangulo sa himon sa king niya. No, I came to serve. And that's servant. Yeah. Yes. Kaya ruling passion niya, Pastor, amo ang pag-alagad. Lifestyle na nimong Yes. it's a lifestyle. Iyan na kinabuhi sa pagserbisyo. Yeah. Okay. Ari kita sa Sunday, Isaiah Testing Truth. Sir Holden, anong imo na nakita diri sa aton nga Sunday nga leksyon? Okay. So, actually, Pastor, kanami gid sa aton leksyon subong, no? Ini diri ang aton nga ginatun-an subong nagatuon kita sa Isaias 52, 50 tudtod ta 52 nga kapitulo. Yeah. Kag kung tan-awon ta, kung tulokon tabi halin gid sa pagsugod sa mensahe ni Isaias. Ginapakita niya gid nga ang sitwasyon o kung ang kondisyon sa Jerusalem nga halin sa isa ka inibalang ilang pag-apostasiya sa mga kalautan nga ilagi panghimo nga amo ang naghatod sa ila sang nagdulong sa ila sa mga trahedya bala, Pastor, kag sa especially ang iyang nga ginpropesiya nga ang umalabot nga destruction sa Assyria kag eventually sa Babylonia. But ang tema gid ni Isaiah from the beginning while he was writing the book, makita ta gid nga mayara gid sang ginatawag nga redemption. Nga sila they will be saved. Yeah, mag-abot ang seed, mag-abot ang ilang nga deliverer, mag-abot ang ilang nga redeemer. Pero sang aton nga pagtuon diri, ang aton nga leksyon sa Sunday gintawag siya nga Isaiah's testing truth. Daw
ang iya kumbaga nga ang iya nga kamatuuran nga dala daw nahimo nga daw pagtilaw para sa ila kay daw kabudlay bala siya Kabudlay patihan Oh, tuod okay. pastor. And that's correct. Amo na siya. Budlay siya patihan bangod nga ang ila ginapaminsar nga mag-abot nga magluwas sa ila nga hari nga deliverer nga king will not be the way that they think he will come, Yes. but he will come as a suffering servant. Oh, amo nang nasawang nga tawag nga doing the unthinkable. Yes, ang wala Pastor. nila ginauna-una kay di ka paabot sila nga ang maabot nga Mesiyas hari, Hari. kag Maluwas magalupit sa isang ila. tanan sa ila. Yes. Pero ang kay Isaias siya nga ginapresentar Pastor Toledo, ang hindi nila ginaasahan, ang wala nila ginauna-una nga ang mag-abot nga Mesiyas, suffering servant. Yes, Pastor. Ya kay ang ila pastor sinisang mga Hudiyo nga panguna-una sa mga Israel una-una that nga ang Ginoo ining Mesiya maga-deliver sila sa physical bondage. Yeah, so- Pero wala nila ya nakit-an nga actually the root cause ng ilang nga physical bondage is their slavery sa Yeah, sala. Sa sala. Kag ini wala nila matalupang dan ini kag sang nag-abot ina nga gin atake sila sa mga Assyrians ila huna-huna nga ang Dios nga ila ginaalagad lipot sang kamot sa pagluwa sa ila. That's why nagtipyok sila, nagsimba sila sa ila Dios nga ang Dios nga ila anay gintamay amo pa ang ila nga ginsimba nga Dios kag ina nga flow of thought nila kag thinking abot man even sa panahon ni Jesus Christ ang gilansan ni Jesus Christ kahit sakto na pastor they are thinking physical nga ginharian ang mga tungtong Mga diri tungtong. ang mga Romans landason Oh, gid landason gid. amo na nga paglansang ni Kristo sa cross niya kon Dios ka gid be ikaw ang Mesiyas Yes, oh. luwasa ang imong kaugalingon Yes. kung hindi mo maluwas imong kaugalingon hindi kami magpati nga ikaw ang Mesiyas No. so dira aton makit-an nga pertigid ang ilang nga pagbiay-biay sa Ginoo kag dira makita naton nga ang mensahe sang balaan kasulatan is a testing truth sa ila kay ang ila nga understanding sang Misaya is not twisted gid pastor tungod kay kabalo kita nga ang mga pangulo wala gintudlo sa ila ang matutuod nga kabuhi sang isa ka Mesiyas nga mag-abot nga gin-outline ni Prophet Isaiah ni Isaias nga he is a suffering servant. Yeah. Suffering servant gid siya. Yes. Kanami pastor sa imo nga punto kay na nga wala sila kahibalo nga ang ilang nga mga kasalanan batok sa Ginoo. Hindi ya kasalanan sa iban nga nasyon nga amo ang magalupig sa ila pero nakasala sila sa Ginoo sa ila pagka matinastason sa ila pagkabatinggilan sa kasuguan sang Ginoo. So ang si Isaias naghambal sa ila nga ang inyo mga sala ang magaluwa sa inyo hindi ya kaiban nga tao kundi ang manunubos. Yes. Ang manunubos nga amo na ang Mesiyas nga magaluwa sa inyo sa inyong pagpakasala. Yeah. Kanami Sir Holden sa imo man nga punto kay na nga wala sila gapaabot. Lain ang ila ginapaabot comparar sang ginhatag ni Isaias sa ila. Yes, Pastor Toledo, ikaw sa Monday, why suffering servant? And then poem, Pastor, ang binalaybay sining suffering servant. So kung imo lang taon bala pa pastor kanami sini nga binalaybay nga ginsulat ni propetang Isaias kag akon diri pastor ang nakakuha gid sa akon diri nga ang iyang pag-antos amo ang bulong sang aton nga kakulangan sa Ginoo kag bulong sang aton sala kag sa dira mga kauturan sa 53 verse 5 tama gikatahom nga paagi sa iyang mga labod. Yeah. Oh. Sa aton nga memory verse. Sa aton nga memory verse nga sa paagi sa iyang mga pilas. Kita nag-ayo. It is a contrast Yeah. nga tungod sang ginpila si Ginoong Hesus ginlansang sa cross amo lang gini ang pinakapamaagi nga maluwas kita gikan sa pagkaulipon sang sala. Kag aton pa gani pastor lang taon dira sa Zechariah 14 nga ginpredict ni prophet Zechariah nga gikan sa linahi ni David magagawa ang tuburan nga magaagay ang dugo referring siya sa kilid ni Jesus nga ginhandos nga paagi sa iyang kamatayon makaangkon kita sang
kaayuhan sang aton spirituhanon nga pagka masakiton. Amen. Mga kauturan kanami isang eksplikasyon ni Pastor Toledo nga ang makaayo sa ila nga mga pag-antos labud Labod. do kabudlay insindiyon amo na nga doing the unthinkable nga ginhimo sang Mesiyas ang hindi naton ginahunaan. And then the Jews, mga Hudiyo, mga kauturan, wala sila kahuna-huna sini nga ang makaayo gali, ang makaluwas gali sa ilagikan sa kulipnan, amo ang labod, amo ang sakit, amo ang pag-antos Antos, yeah. sining isa ka Mesiyas. Sir Holden, your idea. Sa sini Pastor, no, and I really agree with that kanami isang idea Yeah. ni Pastor Toledo. Let me add lang sa isa ka verse nga makita naton diri sa Philippians 2, 5 to 11. No, kung aton ini pagabasahon, I don't think we have time to read Yeah. this. Yeah, go ahead, Sir Holden. Oh. Sige, let me read this. Philippians 2, 5 to 11. Nagasiling diri, English version ini. Let this mind be in you which was also in Jesus Christ, Yes. who being in the form of God thought it not robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. And being found in the fashion as a man, he humbled himself, became obedient unto death, even the death of the cross. Now, pwede na siguro Yeah. ang ato na lang mga kaigsuunan ang magpadayon sa pagbasa sina. Yeah. Pero the idea here, Pastor, is dwelling on the idea of the suffering servant nga para sa isa ka Hudyo sa sadto nga panahon, daw kabudlay gidya paminsaron nga ang isa ka hari, because they were thinking hari ang mag-abot, ang isa ka umalabot nga hari, hindi gali siya magatindog isip isa ka conqueror nga i-conquer niya ang among balotang hambal mo kina Pastor nga i-conquer niya ang ilang mga kontra, mainly Assyria and later ang Babylon nga mag-abot, but rather ang iya gali nga i-conquer amugid ang pulot dulo, kumbaga ang puno gid sa tanan nila nga mga problema nga amo ang sala. Sala. Kag in our lesson, I guess Pastor, ang akon nga na-enjoy sa pagtuon sa aton nga lesson, kag ang idea ang ginapakita sa lesson nga kabudlay sa isa ka Hudyo nga magbaton sa amuni nga panghitabo nga kun hari man siya nga sa iya nga pagkahari, way niya ginluwas ang iya nga kaugalingon. And that's it. So, amo na nga hindi gid mahunanan, wala gid unusual ang ginahimo sa aton manunobos. Yes, Pastor. Ari kita sa Tuesday, who has believed? Pastor, ano diri ang mga punto nga atong makuha? So diri aton makit-an mga kauturan sa Isaiah 52, makita naton diri nga ang the way gali mga kauturan, Pastor, sa pagtibong sang Ginoo is paagi sa pagka mapainubuson. Si Jesus Christ, maski ano nga pagbiay-biay sa tao Yes. sa iya, wala lang gid niya ginsabat. Sapat. Pwede niya ganito pag siling kilatan ka mo tanan ka Oo. magkalamatay, pwede. Pwede. Pwede gid. Yeah. But gin-absorb lang gid ni Jesus Christ ang ini nga mga pagbiay-biay sa pagkorona sa iya sang tunokon nga pagkorona, apang ini gindalaya ini tanan tungod sang sala sang katawhan mga kauturan. Kag diri aton man makit-an ang contrast bala sa experience ni Job nga sa iyang pagkamanggaranon, sa iyang pagkamatutom sa tubangan sang Ginoo, all of a sudden tanan niya nga ubos. pagkabutang nag-collapse. Ang economy, ang iyong di man economy, ang iya nga mga Manggad, possession niya no. manggad kuan gid Bisan kabataan natunaw na tanan nagkalamatay, ang nabili na si asawa, ang masakit magid Sir Holden is sinipas ang asawa niya alagad ka pa sa Ginoo nga imo Dios. Kuan bala mulaya ang imo Ginoo kag anyway mapatay ka mahirap. So dara makita naton nga tama gid ka miserable ang sitwasyon ni Jesus Christ o kag subong man labi na gid sa kabuhi ni Job, apang ara makita naton nga even ang iya nga mga friends who ay makarecognize siya sang may ara siya sang hubag halin sa alimpudwan pakadto sa iyang Lapa-lapa. lapa-lapa perti siya tapakan sa iyang tiil perti makita naton nga inosente siya kag
do hindi malaragway ang itsura ni Ginoong Hesus sang didto sa nga ginlapdusan siya kay ang latigo sa punta sina pastor sa mga Romano sa una may ara siya nga angkor bala nga paglabod sina dira paglutong sina Daw may taga. may taga na siya ang tanan nga di na siya makahawid nga unod pagkuan sila ubos na. lalas Lalas ang unod. lalas ang unod kag ginkoronahan pa sa sang tunokon ang dugo hindi ma-explicar ang itsura niya kag nobody can recognize sa iya kung sa layo lang taon nimo kung hindi ka popular nga gin schedule ka nga ilansang sa cross. So dira aton makit-an mga kauturan nga si Ginoong Hesus sa iya nga pag-antos dira siya gintib-ong kaginkilala ang iyang sakripisyo sang Ginoo. Amen. Mga kauturan, ang punto diri, salamat Pastor Toledo, Sir Holden, ang punto diri mga kauturan nga si Job, wala mahangpan sang iya nga mga abyan. Yeah. Ang mga katawhan sa panahon nga si Kristo ginlansang, wala kahangop sang iyang punto kag sa iyang tinutuyo. Ang nakahangop lang ato ang isa ka kriminal sa cross. sa cross. Nga nagsiling Ginoo, no, kung ato ka na sa imo paraiso, dumdumaman ako. Siya lang gid of all the many. Even some of the disciples, Pastor, wala ka katungkad gid. Oh, si Pedro wala katungkad. No, nga nga magpalansang ka sa cross over my dead body. Siling ni Pedro. Oo. Na so even them wala katungkad. Mga kauturan sa aton man subong sometimes hindi naton matungkad, Pastor, ang mga sakripisyo kag ang mga kasakitan nga aton maangkon matuto man ako nagahuli man ko sa ako ni kapulo wala man ko absent sa pagsimba nga pobre lang gyapon ko man nga gantos man ko man iba ni ang way gasilimba nga karuhay laman ang ila pangabuhi and that's it mga kauturan hindi naton matungkad but nevertheless ang punto lang nga ang aton pagsakripisyo wala lang kumalingking sa sakripisyo sining Mesiyas nga ginhambal ni Propeta Isias. Wala na kita Sir Holden panahon, Pastor. Ari sa aton nga Wednesday, the unreachable is us. Amon ano ni Sir Holden? Okay. So, actually, connect ko na lang tong sa Tuesday pa Yes, sa yeah. Wednesday, Pastor. Kung aton paminsaron, no, amo to sa tanan nga ginhambal ni Pastor Kina, kag sa imo man gin-emphasize, Pastor, nga kinahanglan gid nga aguman ini sa aton nga sa umalabot ba nga sa umalabot nga Mesiyas kung sa panahon pa ni Mesiyas kag Yes. kung sa aton nga kailangan gid aguman ni Kristo bangod kay kita kung aton tan-awon diri sa Wednesday kita ya ginatawag kita ya nga unreachable kabudlay sa aton labuton bangod kay kung aton padayunon kag halin sa sugod sa libro sang Isaias ginapakita man dira ang tema nga ang tawo sang Dios nahamulag sa Dios bangod sa ila nga pagpakasala nga amo gani na nga amo ang ginkadto sang manluluwas nila nga amo to nagpakamatay ginantos niya agud to nga maibalik niya ang iya nga mga katawhan ti ginhimo sang Dios sa aton title ginhimo niya ang hindi mapinsaran, he did the unthinkable to reach the unreachable. Amen. Pastor Toledo. Yeah, ang testing truth kag unthinkable truth dra mga kauturan, I agree with Sir Holden nga siya nagpili sa pag-antos agud nga kita makaangkon sang kaluwasan. Yes. And that unreachable kita na mga kauturan. Ngani, oh. Kay wala kita ya positively nag-response. Ang Ginoo ya amo ang nagpangita sa aton. Kita ya wala nagpangita sa Ginoo. Yes. Pero maski nga kita na dula, ginpangita kita sa Ginoo. That's why agud mahangpan tagid kun ano kadakdalom kagkasangkad sang gugma sang Ginoo amo siya nga nag-antos siya mga kauturan pagsuno pa sa blaan kasulatan nga paagi sa curse sang kasuguan kita mga kauturan ginluwas ni Ginoong Hesus kag kita kag siya nga wala makahimo sang sala ginkabig niya nga makasasala Amen. agud maluwas kita. Yes, mga kauturan, ang aton nga leksyon, naga-istorya kita o kung naga-discuss kita sang experiences sang mga Hudiyo sa panahon ni Isaias. Nga wala ginila mahuna-unaan, hindi nila matungkad ang mga propesiya ni Isaias. Nga sa hambal ni Pastor ni Brother Sir Holden kaina nga
Bisan ano sila ka malinapason, maabot kidi ang tion nga sila luwason. Nga sila protektaran sang Ginoo. Amo man na sa aton mga kauturan. Bisan ano sa aton kapanilapason. Once we have already the relationship with God, God will save us one day. Padayon lang kita, mga kauturan. Sir Holden, tagaan ka sa imo nga last word. Yes. Okay, amo gid man na pastor, amo lang akon mahambal nga kanami kadako kag kinahanglan gid naton ini mahangpan sa adlaw-adlaw kag bilang isa ka Kristiyano kung ano kadalom ang paghigugma ni Kristo sa aton kag kung ano man kalayo kita ginadala sang aton pagpakasala. Amo na nga Amen. kinahanglan ta gid mahangpan pastor. Yes. Pastor Toledo, last word ni mo, Pastor. Si Ginoong Hesus, mga kauturan, napatay siya sang kamatayon nga masakit nga kamatayon kag amo ining kapayagan pastor sa iyang kadalom kag kasangkad sa iyang gugma Yep. nga siya nagakaakig sang sala apang nagigugma sang makasala kag aton talupang don hinigugma nga makauturan nga paagi sa iyang pilas may kaluwasan na. Yes. Amen, mga kauturan. Sa aton nga Thursday nga leksyon, a transforming reparation offering. Nga ang Mesiyas, mga kauturan, nga amo ang servant, kag nag-suffer siya. Siya man amo ang aton halad. Nga pinaagi sa iya mga dugo, ina nga mga dugo, mangin kahalamutan sa tubangan sa Ginoo. Mga kauturan, ang mga Israelinhon, ang mga taga-Huda, wala nakahangop sini. Oo. Apang salamat kay may propeta Isaias. Nga amo ang nagapahinumdum sa ila. Kag amo ang naghatag sa ila sang hope, sang paglaom nga one day sa inyong mga suffering, you will be redeemed. You will be repatriated pagbagakwaon kamo balik sa inyo original nga mga duta. Mga kauturan, kita mga citizens of heaven, one day, dalon kita dito, upod sa iya sa wala na sing katapusan. Akon pagabayon si Pastor Toledo sa pagduko sa aton mga ulo. Ginoo amon ginapasalamatan ang ining madalom nimo nga kapayagan kag masangkad nga kapayagan sa imong gugma. Nga kami Ginoo takos kuntani nga igalansang sa krus tungod sang amon mga kasalanan apang Ginoo imo ginkuha ang pinalidad sang sinang kamatayon, pinalidad sang sala nga amo ang eternal death, nga ikaw napatay sa eternal death, agod nga sa imong kamatayon, makaangkon kami Ginoo, sang kabuhi nga walay katapusan. Salamat sinang saad Ginoo, nga ikaw ang Dios nga nagkuha sang dagway sang pagkaulipon agod Ginoo nga paagi sa imong pagkaulipon makaangkon kami sang pagpanganinaw nga ang amon gali kaugalingon dapat namon ipaubos dira sa imo nga pagadumalahan sa imong balaan nga espiritu kay paagi sini Ginoo ang imong Dios non nga katuyuan matuman sa amon. Buligi kami Ginoo sa paghanduraw sang mga pag-antos ni Ginoo dito sa cross sa Kalbaryo nga sa amon pagtulok sini sa amon pag lantaw sa sining mga butang amon batyagon ang kasakit nga iyang ginantos nga paagi sini Ginoo magtagudili kami sa pagkabuhi sa pagkamakasala kundi magakabuhi kami Ginoo sa pagkamatarong sa tabang sang balaan nga espiritu. Pakamayuha ang tagsa-tagsa sa amon Ginoo samtang kami nagapadayon sa pag alagad sa imo nga masapwan mo kami Ginoo nga nagapabilin sa pagtuo sa ikaduwa ng pagbalik sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.